Way out in the distance, I hear the sound of worship unto my God. In His holy presence, I hear the sound of joy, sounds of celebration, utter jubilation, as all of heaven worships around the throne of God. Hush, I hear Him calling, while around Him angels are falling, and the crowns of elders
sa liwat, mayong gabi naman sa amon mga televiewers nga sa gihapon tanaw sining programa Sound of Worship. Kabay sa gihapon, magapabiling kamo dira sa inyo television, uptan ninyo kami sa sulod sa isa ka oras sa sining nga programa. Kag uptan ninyo ang amon mga ambahan kabay ining gugmas ang Dios sa sining nga Pasko, inyo gid maangkon kabuganaan pagidai kag pagugma sa tagsa ninyo kapanimalay. In Jesus mighty name. Mayong gabi sa tanan, Merry Christmas gid gali. Kag kabay nga sa gihapon magpabilin kamo sa pagtan-aw sa ini nga programa. Kag salamat gid sa inyo nga suporta. Madamo gid nga salamat kag Merry Christmas gid sa liwat. Mayong gabi sa tanan namon ng mga utod namon kay Kristo nga nagatan-aw kag nagapadayon sa pagsuporta sa sini nga programa. Nakaibalogit ko ang Dios gid ng magatandog sa tagsa ka mga ambahanon nga amon nga ginaamba sa tagsa ka panimalay. Kag sa sini nga Pasko, ginahalad gid namon sa inyo ang amon mga talento, ang amon nga tinion, agud mahimaya naton si Jesus sa sini gid nga gabi. Gabay pabilin kamo upda ang inyong bilog nga panimalay, kag agara ang inyong piyak balay nga may sound of worship nga nagahatag sing kalipay kag inspirasyon sa tagsa ka tan-aw sa sini nga programa. Madamo gid nga salamat. Mayong gabi sa tanan naton nga mga televiewers. Salamat sa inyo nga sa gihapon nga pagsuporta sa programa Sound of Worship, kapay pa nga kamo gid magapadayon nga magasuporta sa sini nga programa kag ang kabay nga ang grasya sa Ginoo magabubo gihapon sa aton tagsa-tagsa. Madamo nga salamat kag Merry Christmas. Mayong gabi sa atin mga utod kay Kristo sa gihapon, nag-imbitar kami sa inyo sa pag-upod sa amon sa sinaman nga isa ka oras kapag dayaw sa Dios pagi sa mga ambahanon, sa pagkanta kag pagsaot. Kabay pa sa gihapon mabatsyagan nyo ang pagigugmas ng Dios pagi sa sining nga mga ambahanon kag magatudok gid ina sa tasitag sa katagipuson kag magahatag ina sa pag-ayo kag kahiluwayan. Amen. Merry Christmas. Mayong gabi sa tanan, no, ang Merry Christmas gid kag kabay lang sa sining nga Pasko, ang inyo man kami gyapon nga pagka lantawon sa sining nga Sound of Worship kag kami gid no sa amon nga pagkanta kami magahatag gid kabay nga magahatag gid sa inyo sang duga nga kalipay kag tani inyo man mabatsyagan ang amon nga gamay biskan gamay lang sa pagi sa amon nga pagkanta, amo lang ni ang amon gid nga ma-gift, mahatag nga regalo sa inyo sa sini nga Pasko. Madamo gid nga salamat kag Merry Christmas. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good.